Dinalan sa mga balita lokal, mga alkalde sa Negros Occidental may pagsapol karon nga adlaw. Tatlo ka pangayaw na lumos magasawa na rescue samtang isa nagapabilin nga missing. Sa balita national, Pilipinas nakarecord sang 55 ka mga bago kaso sang Delta variant. Mga walk-in sa vaccination hindi dapat akomodahon sunod kay Presidente Duterte. Maayong aga makulod, mga gabilog-gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Hulyo 26, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Aksyon Doors, and a happy Monday. Good morning, Action Boy. Happy Monday. Ang abi ko ito bagong imong kwan. Ang imong buhok. Di mo lang na iya. Do nagpa-pick-kwan ka man nga pa-color ka. Gapon ano bigyan Throwback pa lang to? kaya. At Kita mo na wala ko may i-post sa mga throwback ko bala. Wala baka man throwback. binamangkot kung throwback or hindi. kaya nakita ko lang pagkita ko ko ay ang buhok daw basi ko na mo naman ni ang Bago naman. bago naman. Like throwback ulit lang to. Kala ko Wala, hamba ko ganun lagi binamangkot kung bago ni or hindi. Bati, sumungkan lang Namangkot. naman si mga throwback ko. Good morning dira kay Ma'am Luisa Luing Melos sa kay Rosita Gonzales. Kag kay hada ko da Carol Montoya sa Quezon City, no? Inatami man si Inten Bivoso. Sa kay Miss Jinky Dialagdon, happy Monday man sa imo. Kag kay Mr. Beboy Villasor sa tanan nga may miyembro sa EFC, no? Energy Funds Club. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kag kay Doc Matt Mayo dira sa Minnesota. Good morning. Athea Kim Iriman, Michael June Season is also watching. Arman Regalado sa Montara, Isabela. Chona Cordero, Maing Agaman, watching live from Purok Sam Village. Paul Poras from Binalbagan to Victoria. Gapamatik na subong from Binalbagan to Victoria City. Aling sila sa Binalbagan, duro pa Victoria sila. Paul Poras, good morning. Sakay Noel Amar, Maing Agaman, dira sa Canada, no? Francine Natalie Bautista. Kag kay Press Dennis Richard Tibor Roma. Good morning. Mayo Park gonna watch the concert tonight. Anong concert? Anong Smash Mouth? Amo na siya? Okay, hashtag Smash Mouth, no? Sige. Yung ka-concert, Action Boy, ano? Gani, paano to yan sa kinandaw? Mayo na itong ilay nga pangabuhi. Good morning man kay si Dennis, nabasa mo na kagina. Alam ko na mabasa ang comment niya. Have a great Monday ko no Yun, may harap pagit sa comment. may harap pagit Katapos siya na gani. niya. Hambaya ka lain ko sa akong buhok. Abot ko akong buhok kinamin niya ha. Hindi lang ko na mag-assume nga akong buhok kinamin niya. Kabasi, bala may inaway kami nga duwa. Good morning man kay Francine Nathalie Bautista. Ano ni? Good morning Family Bautista. Family Bautista. Kay Corporal Arcoyo Rebatado. Jeffrey, good morning man. Melinda Miranda, good morning. May lang pagpangape sa mga Wafa girls ko no, labi na kay Ludi Ocampo, Michelle, Don Gilaran, kag sa taga Barangay Sibukaw, San Enrique. God bless. Kay Sir Noel Amor, natamyaw niya manataran niya members ng Energy Fans Club. Kay Rian Libre Saison. Shout out po Rian Saison and Jeffrey Salem sa Bacolod. Salamat po. Miss Homa Lomena, good morning man. Dahil na magbato, malabago, maayong aga, kakapita. Kay kumparing Bia Jonathan, good morning sa imo. Kamusta? Kay ginba ko nahan na siya Action Boy mong nag-alay mong kunong iyang kamot, way siya kapang libod. Okay lang na, bawi-bawi lang. Maninoy Michael John P. Season, good morning Mandra sa Mayo Purok, Brotherhood, Barangay Sumag.
Jocelyn, grabe si Dennis. Sige lang, dance karon ka lang. Karon Actually, lang. hindi ko dapat mag-talk sa mga Sinovac vaccinated. Suda. Charot. Okay. Sige Sally Okadususa, good morning man from some village. Kay Kent Bulakha, Juaniza, good morning. La Chica Marvin, good morning dra sa Maya, Purok Lumboy, Kaliban, Mursha, kag pa-shoutout sa La Chica and Hurada family. Carmen Mursha. Sa Carmen, oo. Te- Kay John Vicente dra, good morning man kag sa pamilya Vicente sa may Hagnay. Himamaylan. Himamaylan. Oo, sa Carabalan, no? Jeran Sigaton, shout out man sa pamilya Sigaton sa Manapla. Kag kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, maing aga man dira sa imo. Okay na, sige. Balkono ni Noel Amara, get well soon ka lang kuno. Nga ra pagyapon ka sakit pagyapon. Yes, Hindi ka dapat na tali pagbakuna si mo, hindi mo sa pag-iunay. I-exercise mo na saya. Wow, hindi ka rin mag-iho, exercise mo pa. Kaya mo na nga nagkakwansa, kinang ni dutay amat-amat lang. Kita mo ako, pagtapos ko vaccine niya dahil kuya lo exercise mo na yaw. Hindi ka daw, iyan mo na i-exercise mo na yan. Lainay mo, swimming, kinain mo. Yung na dapat yan nalakip yan sa after ka vaccine mo. Nag-swimming kaya dayon. O Kaya galing mo kaya wala kita lang mo yan wala. tubig. Kita mo wala yan sakit. Standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tag na alas 6, detalya na sang mga balita lokal. Magasapol mga alkalde sa Negros Occidental karon nga adlaw Lunes para nga hambalan ang plano nga pagproseso sang RT-PCR test sa mga molecular laboratories sang gobyerno probinsyal. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, tanan nga resulta sang swab sample sa Linsan Southern Negros ang iproseso na sa Valladolid Molecular Laboratory. Samta ang mga samples naman nga naghalin sa Northern Negros ang iproseso sa Biolab sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay. Duwa pa ni Diaz ini ang kabahin sa tikang sang probinsya para mapadasig ang pagpagawa sa resulta sa swab test. Ginklaro ni Diaz nga padayon sa gihapon nga nagatanyag ang gobyerno probinsyal sang libre nga swab test sa mga travelers nga nagasulod sa Negros Occidental. Nalumos ang 3 persona sa baybayon nga sakop sang barangay Nauhang, syudad sang Sipalay. Sa disyal nga report, ginpayag nga ang 3 persona ang mga pangayaw sa lugar kag nagatrabaho sa isa ka proyekto sa mga lugar. Na-rescue ang mag-asawa ginkilala sa Louis Asuncion, 33 anyos, kag Jane Asuncion, kag padayon pa sa karon ang search and rescue operation sa mga otoridad sa isa pa kalalaki nga nalumos. Samtang malapit sa isa kagatos ka mga pumuluyo sa Hacienda Teresita, Barangay Granada, siyudad sa Bacolod, ang nakabenepisyo sa medical mission sa mga kapulisan sang Bacolod City Police Office. Sunod kay BCPO spokesperson Police Major Sherlock Gabana, ang among helikoton kabayan gihapon sa barangayanihan sang mga pulis sa siyudad sa tema nga serbisyong medical ipadangat sa katawhan para sakit malikawan. Nagatag sang libre nga konsultasyon kag mga bulong sa mga pasyente, ang pila ka mga volunteer doctors kag mga nurses. Naghatag man ang kapulisan sang tsinelas, pagkaon, libre nga gunting kag nagpatigan sa panghinunanon bahin sa e-clip nga ginupdan sa makatapos ng Philippine Army kag iban nga ahensya sang lokal nga gobyerno sang Bacolod. Magabaton sa pasidungog ang Maritime Police Station sa siyudad sa Bacolod sa ikaduwa nga tuig anibersaryo sa Provincial ASF Task Force subong adlaw Lunes. Suno kay Police Major Leopoldo Buok, ginakilala ni Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Bong Lacson ang Maritime Command nga may dako nga papel sa pagbantay sa mga pantalan agud malikawan ang pagsulod sa swine fever sa probinsya. Nagpasalamat si Buok sa gobernador kanagapati man ini nga nanging kabahin ng ilaken siya para sa madinalag unya kampanya kontra ASF.
Naaresto naman ang mag-live-in partner sa bypass operation kahapon sang hapon sa Purok Consuelo, Barangay Villa Montes, siyudad sang Bacolod. Ang subject sa bypass operation gikilala kay Jovel Balandra, 31 anyos, kag Reyma Joy Normal, 20 anyos, residente sang Doña Juliana Heights, Barangay Taculing, diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 5 Commander Police Captain John Christopher Masangkay, ang duwang ginakabig nga mga street level individual. Nakuha sa otoridad ang 3.5 gramo sa ginasuspetsuhan shabu nga may market value nga 25,000 pesos. Ang ining mga naglalakpan na hunong karon sa custodial facility sa Police Station 5. Kag sa katapusan nga balita lokal, na-recover 5 ka gramo sa ginasuspetsuhan shabu sa duwa ka separado nga bypass operation sa probinsya sa Negros Occidental. Sa Purok Alimusan o kon Alusiman, Barangay Zone 12, siyudad sa Talisay, arestado si Evan Hinolan, 37 anyos, matapos nagbaligya sa ginasuspetsuhan shabu sa pulis. Na-recover sa iyang 6 ka transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga may market value nga 20,000 ka pesos. Samtang sa Purokamiya, Barangay Poblasyon, Banwasang Valladolid, arestado man ang 53 anyos nga amay matapos naaktuhan nga nagapatigayan sa iligal nga transaksyon sa mga otoridad. Ang subject sa bypass operation, ang ginkilala kay Jose Zamora, nagapuyo sa among lugar. Na-recover sa mga kapulisan ang 7 ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu, ginabulubanta 2 ka gramo ang kabugaton nga may DDB value nga 14,000 ka pesos. 55 kabago nga kaso sang Delta variant na record diri sa Pilipinas. Samtang mga walk-in sa vaccination hindi dapat akomodahon suno sa presidente. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa ato mga mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Rubakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita mag- Sakay nagkadali lang. Kay Maria Teresa Hofilenia, good morning dira sa imo. Kay daw ginaaway kasubong ni Dennis. Oh.
Nya sakit pa Japon doors, aw. Di kay sumbagon tabi. Aga pa siya gani action boy. Mainit ko karon sa tamparuson ko siya pa. Mabiyahe ko pa San Enrique kag tamparuson ko lang siya. Kag panilagan. Oo, Panilagan mo bla kunong reaksyon niya bla. Huyapan mo sa bla kag panilagan. Natawa kasi daw puyo bala iya. Kita mo nang babasang puyo? Nga kon madulaan sa tubig ko mo na. Basta magamuna sa bla. Hinusulan niya gid ni. NB Villaras. Kag kay Eric Magwanda kuno sa Villaras sa Barangay Araal. Oh. Yeah. Araal din nga ng Araal gani. Sa La Carlota. Okay. Good morning. Carmelo Parcon from Pulupandan, Barangay Zone 7. Mona Roberto from Cagayan Valley. Good morning. Good morning, Cagayan Valley. Ephraim Arus. Kay Ray Baryoga, good morning man. Merly Gonzaga. Sa kay Celia Haleco Espinosa. Kag kayo, Janet Delino, good morning sa imo, Janet. Elias Bandada, good morning man. Jocelyn Kalamaan. Kay Donna, kasaka. Rebatado Gallo. Greet ko lang da Mama Jenny Lee, Papa Nonoy from DSB sa may Pandanon. Sige, go. Jeng Caballero Navarro Dayday, good morning. Kay Dads Averia, good morning. Of course, yapon sa may Sumag. Kay Maral Balatak. Good morning, dra sa may from Sidri, Divina Gracia. From Estefania. Okay. Sige. Ang iya nga lang, si Sidri Divina Gracia. Correct. Si Maral Balatang. Si Wada Dance. Romar Tamayo, good morning. Dra sa Meshenda Candaget Farm. On duty guard, Mr. Tamayo Romar, sir. Sige. Yes. Melissa Montinola, good morning, man. Yes, classmate, morning. At classmate, action boy. Good Sa morning. kay amigo ko, Cap Joseph Anthony Ortilio, good morning sa imo, Cap. Kag condolence lang. Sa kay Kapitan Joseph Anthony Ortilio, no? Sa kay Renia Garcia, maayong aga man, also watching right now sa ating pagpangalagan. Hasmin Torres, dira sa Bago City. Good morning sa imo, Hasmin. Sa kay, di na to. Sige. Kay Miss Jinky, dialag doon. Yes, mga classmates niya sa Kamsi, kag sa BCNSS, nagapanamyaw si Miss Jinky. Jose Eduardo Dilobio, good morning mandara sa imo. Okay. Ginasatamyaw man ni Ephraim Arusi Sali, Ang tagiyas, ang ilang lechon na. Ano nga sawa ya, gro Oo, Muna nga nangin nga lang na salis lechon, di ba? Rico Salazar. Kag kay Jeng Caballero Navarro Dayday. Upod ko na si Amy, si Roda, si Jessel sa La Union. Uy, bongga. Mga Watching matahong from La Union. beach resort sa La Union. Sa Kay Jocelyn Song Comedia, may agad na sa imo ihada. Sige. JR Pilahio. Good morning, man. Morning ko no, Inday Dorel. Morning boy and Inday Dorel. Bongga. Kamo na ni Inday Ann. Si Inday Ann, yung may Facebook page, ganyan nga Inday Ann. Ay, nangyara na saya? Yes. Ay, may maging live. Waya ko gin-invite. Ay, Dapat wala. Tod ka, wala. Waya ko Basta gin-invite. wala mo lalakita. Kado ka Basi. damo, gid sang notifications mo sa live. Ganit man. Bench Garbs, good morning man. Dara sa may Bago City. Ang imo nga, action boy, Kasimanwa, Sino? Bago City. Ben's Guard. Si Paul Poras naman yung action boy. Nagapamati man siya sa din siya man. Mati man Sa opdanan niya sa VMC, Victoria's Milling, ano na gani? Company. Dali pa rin abel niya Sige, good morning daw sa inyo. May lang nga paggaling sa mga sugar. Paggaling sa mga sugar. Sir mo to si gagaling. Doon sila siyang gagaling Hindi sa pwede sugar. nga ba siya sa kwan? Sa office, Ikaw bra siya sa sardinas? Oo. Ate may lang nga pag-ubras ng sardinas. Huwag ito da. Ay, kalain. Sige, hindi na to. Oy, miga ko ho, si Ani Calderon.
Ay, miga mo na. Okay, good morning. Wow. Upod siya ko kay Ran. Ay, good morning. Good morning, Ran. I Ran. miss you, Ani. Yeah. Pan man sa sauna, sa media. Galing. Oo, kung sa siya sa sauna, away kaguro kaabot, ay doon, no, sa Channel 8 sauna bala. May newscaster ni sila sa TV, sauna sa Channel 8. Ano ng Channel 8? Ang RPN lang, TV RPN. sa una, na may Okay. Channel 8, may news pa na din. Sila ni Buddy Ferrer, no? Okay. Morning sa imo, Ani, no? Si Rico Salazar, Action Boy. Ba si amo ni si Dudes? Dalang yun dahil, check ko, ang profile niya do pa rin. Hindi ko galing maklik, subong. Kaya to ang ako ni sa ka-phone yung charge. Sa Purok Lawayan ko, no, Takas Barangay Banago, good morning kay Nanay Tilay, Mami Ideta, Jane Toto Jonic, good morning. Kay Tito Eli Bingkal mo na. Oo. Dahil si Jeng Daydayo, ato siya sa Thunderbird Resort. Tra sa may La Union. Very good. Kita mo beaches dahil, no? Yes, Mga gusto ko taong kita mga beaches. maglagaw. Miss you too, connection ba hambal niya, no? Ne? Annie Calderon. Yes. Romar Tamayo, good morning man. Family Kapitle sa Sipalay City, Baktolon, Gama Indangan. Ma'am sir. Si Ana Sinoro, good morning sa imo Miss Ana. Kag may ginagreet happy birthday Miss Jocelyn Comedia. Happy 64th birthday sa bana niya, si Boy Comedia. Okay. Sige. Standby sa atong mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26, detalye na sang mga balita national. Naka-record sang 55 kabago nga kumpirmado nga kaso sang Delta COVID-19 variant kag ang Pilipinas kag nagdala sa kabilugan nga 119. 37 diri ang local cases, 17 ang returning overseas Filipinos kag isa ang gina-verify pa sa mga otoridad. Sa 37 kababago nga local cases, 14 diri ang sa Region 4, 8 sa Region 10, 6 sa National Capital Region, 6 sa Region 3, 2 sa Region 11, kag isa sa Region 1. Sa 119 kabakumpirmado ang kaso, 103 diri ang naka-recover na, samtang 4 ang napatay. Sa karon 12 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 Delta variant sa Pilipinas. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ni dapat pag-akomodahon sa mga local government units sa mga walk-in vaccination. Sunod kay Duterte, magapatuman ini sang pagsulundan agud maengganyo ang mga LGUs nga hindi pagsundo ng kaangay nga sistema bisan pa nga may mga ginahatag nga numero sa vaccination centers. Dugang pa ni Duterte hindi man dapat pag-akomodahon ng mga individual nga luyag magpabakuna pang wala pa sang schedule. Ginpahayag man sa Presidente nga dapat mas manginpastado ang plano sa mga LGUs labi na sa sistema sa vaccination program agud malikawan ang ginuto kag tuman kalawig nga pilahay.
Ginaduso naman sang kampo ni Vice Presidente Leni Robredo sa Gobyerno Nasyonal nga hatagan gilayon sang allowance sa mga health workers sa Pilipinas. Sunod kay Attorney Barry Gutierrez, ang abogado ni Robredo, kinahanglan nga ipakita sa mga health workers ang suporta ilabi na sa subong nga panahon nga nagapangatubang ang Pilipinas sang pagpanghangkat nga tugas ang COVID-19 pandemic. Duwa pa ni Gutierrez, dapat man ihatag sa mga nurses kay iban nga healthcare workers ang mga benepisyo kay equipment bilang pagkilala sa ila sakripisyo kag pag-ulikid sa pungsod. Nagpanumduman ang kampo ni Robredo sa Philippine Health Insurance Corporation nga bayaran ang utang sa mga pribado nga ospital. Napabilin ni Presidente Rodrigo Duterte ang high approval kag trust rating sini masobray sa katuig kag tunga na humalin sa nagumpisa ang COVID-19 crisis nga nakaapekto sa palangabuyan sang milyones ka mga Pinoy. Sunod sa independent pollster RP Mission and Development Foundation upon RPMD survey, si Presidente Duterte nakakuha sa overall approval rating nga 77% sa National Capital Region kag trust rating nga 72%. Ang ginakabig naman nga most trusted agency sa mga Department of Justice nga may 68% ginapamunuan ni Secretary Minado Guevara, Department of Tourism 65% nga ginapamunuan ni Secretary Bernadette Romulo Puyat, kag Department of Foreign Affairs nga 63% ginapamunuan naman ni Secretary Teodoro Locsin Jr. Hindi naman makatambong physically si Vice Presidente Leni Robredo sa State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte, bangod wala pa ini mabakunahan sang second dose ang COVID-19 vaccine. Sunod sa abogado ni Robredo nga si Attorney Barry Gutierrez, una ang ginimbitar si Robredo nga magtambong lamang virtually sa SONA apang kasunod sang pila ka mga reaksyon sang publiko ginliwat sang gobyerno ang plano kag gitimbitar ini nga magtambong physically. Sa piyak siniging klaro ni Gutierrez kasi sa guidelines ang mga fully vaccinated lamang ang panugutan nga makatambong in person. Bagod sini si Robredo ang magapamati sa SONA ni Duterte virtually. Si Robredo natala na bakunahan sa second dose ang AstraZeneca sa Agosto 11. Liwat magapakigbakin sa politika si Anay Vice President Jejomar Binay. Sunod kay Senate President Tito Soto, magapapili sa pagkasenador si Binay sa dalom sa ila tandem ni Senator Panfilo Lacson. Magapadalagan sa pagkapresidente sa pungsod si Lacson, samtang magapapili nga Vice Presidente si Soto sa 2022 national elections. Sa litrato nga ginpost ni Soto, makitaan niya kaupod nila ni Lacson sa pagsinapol si Binay. Si Binay na nagaserbe ka presidente sa United Nationalist Alliance sa una, nga sa karon nakasulod na sa senatorial line-up sa Lacson Soto tandem, sanday anay Senator JP Ejercito, anay Senador kag karon Sorsogon Governor Francis Chis Escudero, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Richard Gordon, anay Senator Gringo Honasan, anay COMELEC Commissioner Gregorio Goyo Larrazabal, anay Senator Loren Legada, later Representative Lucy Torres Gomez, Senator Joel Villanueva kag Senator Juan Miguel Migs Zubiri. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bayan. Standby na sa Action Report second portion upod kay Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.